Ang pagtuon subong ang semanal naton nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review kag pagtuon sa aton eskwela sa Batika. Kag ini ginadalan sa inyo sa aton mga kauturan diri sa Central Philippine Adventist College Church Media Ministry Department. Ako si Pastor Luisito Tumado, kag sa sinigid nga tiyon, pasalamat kita for the second time ang akong partner amo si Sir Orval Taliedo Bacolod, ang aton graduating theology student diri sa CPAC School of Theology. Kag salamat Sir Orval nga ikaw available lang gyapon sa siningatiyon. Salamat. Mga kauturan, sa hindi pa kita Sir Orval makapadayon, ato na itamayon ang ato na kauturan dira sa Amerika, sa may London, sa England, sa Europa, sa Australia, sa may New Zealand, sa Middle East, sa Japan, sa Korea, sa Thailand, sa may Malaysia, kag kundiin man nga bahin sang kalibutan nga nagasunod kag nagapangalipay sa pagtuon upod sa aton. Kag sa aton man mga kauturan diri sa Negros Occidental, dira sa Negros Oriental, sa may Iloilo, sa Guimaras, sa Aklan, sa Capiz, sa Antique, kag aton mga kauturan sa Southern Mindanao. Sa may Dajangas, nagapasalamat kami nga sa gihapon inyo ginagamit ini nga pagtuon sa kada Sabado sang aga sa may Hope Channel General Santos. Kag sa aton mga kauturan dira sa may North Cotabato, si Sir Orval Bacolod, taga Cotabato, taga Kidapawan, North Cotabato. Sa South Cotabato, sa may Sultan Kudarat, sa may Sarangani Province, kag sa may Maguindanao. Kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton sa sinigid nga tiyon. Hindi namon ma-mentionar ang tagsan nyo kamangalan. Kami nakahibalo, kamo naga-text, kamo naga-message nga you're enjoying, but sorry nga hindi namon tagsa-tagsa mentionar ang tagsan nyo kamangalan. But God knows who you are. Kagabay pa nga ang Diyos magapadayon sa pagpakamayo sa aton. Sir Orval, aton basahon ang aton sadsara nga teksto sa hindi pa kita makapangamuyo mga kauturan. So ang atong sadsaran nga teksto makita sa Binuhatan kapitulo 6 versikulo 7. Siling ang Biblia, kag ang pulong sang Dios nagtubo, kag ang kadamuan sa mga gintuton-an nagdugang sing tama gid sa Jerusalem, kag isa kadako nga kadam-an sang saserdote nagmatinumanon sa pagtuo. Ang Diyos magapakamayo sa aton nga pagbasa kag sa aton pagpadayon sa aton pagtuon. Aton nidko aton mga ulo. Sa sinigid nga tiyon sa liwat Ginoo, nagapasalamat kami sa imo. Amon ginatugyan ini nga pagtuon kag pag-review sa ngamon eskwela, leksyon sa eskwela sa Batika. Kabay pang ang balaan nga espiritu magakunsad sa amon tanan nga nagatuon kag sa amon nga nagapalamati. Hindi tanan amon ginatugyan, gamita kami Ginoo sa sinigid nga tiyon. Kabay pa nga may kaalam kami nga maani sa amon nga pagtuon sa sinigid nga tiyon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunubos. Amen. Amen. Mga kauturan, speaking of my partner si Sir Orval Bacolod, tuod man ang iya tatay Ilonggo, taga Kabangkalan City, Negros Occidental. Pero natao si Orval sa may Mindanao, kag nakabati lang siya sa mga Inilonggo halin siyang ginikanan. But nevertheless, thank you Sir Orval for trying hard sa paghambal sa Inilonggo. Ang Diyos magapakamayo sa aton. Katulad sa Pentecostes. Lain ang ilang ginambal, lain maintindihan sa mga nagpalamati. And I know nga ang imo nga Inilonggo may saksak sinagol Cebuano maintindihan sang tanan. Yes. Ari na kita sa ikapat nga leksyon sa sini nga trimestre mga kauturan. Ang tigulo ang unang nga mga pangulo sa iglesia. The first church leaders. Yes. Sir Orval,
ang kalabanan, hindi man ang kalabanan, kundi madamo sang mga na-converter, nakabig sa panahon sang Pentecostes, ang ginatawag nga mga Hellenistic Jews. Yeah. Ini ang mga Hellenistic Jews, mga kauturan, mga Hudiyo ni sila, nga natawo sa iban nga lugar. Pareho bala, Sir Orbal, mga Pilipino, nga ginikanan Pilipino, nanay kag tatay Pilipino, nag-aling na tao sa Amerika. Sa Amerika. Na tao sa Australia. Ti nagpauli diri sa Pilipinas, hindi makahibalo kung ano gid ang real nga life sa Philippines. Hindi nagakaon kanon, way na nagakaon bulad, oo. Wala na nagakaon sang ginataan kag sang ano ni kay ti french fries na kag burger ang ginakaon dito sa Amerika. Amo ni ang Hellenistic Jews. Nga nagbalik sa Jerusalem, nagbalik sa Judea, wala na tao dira. Pero both parents are Jews. Na ti sila gyapon nagakabig nga sila mga katawhan sang Ginoo. Ti pag-abot nila sa Jerusalem, lain na ang ilang worldview, lain na ang ilang concept of Judaism. So amo ni siya ang aton tun-an subong nga nag-abot ini nga mga problema sa ila. Yes, ano pang imo nakita sa So, ato nakitaan nga nagadamo ang gituton-an ni Kristo. Og in a larger scale, na mga problema nga naabot sa iglesia. Og ato na siya pag-istoryano later on. Nga normal lang di ay, no? I don't know if you agree, Pastor, nga kung gadako ang pundo, naging mga conflict gadako man ang problema. nga nagaabot sa iglesia. Oo. Ug atong na siya nakitaan diri sa unang iglesia or early church, no? Nga napo sila mga problema nga Atubang. So, sa aton nga Domingo nga leksyon, isa sa mga problema, ini ang mga Hellenistic Jews, ang mga Hudiyo nga nagpauli sa Jerusalem, apang wala na tawo sa Jerusalem. Nag-ano sila sa aton nga sa Acts 6 verse 1, sa binuhatan 6, nagreklamo ini sila. Nga daw wala, hindi alalangay ang pagtatap sang mga pangulo sa iglesia, labi na sa mga widow, sa mga balo, nga nagakinahanglan sang bulig. So, that started sa pagpili sang 7 ka mga diakono. So ang mga apostoles busy pod sa pangwali. So wala na nahatagan og panahon or attention para masulbad ang mga problema. Yes. So karon anong ginhimo sa mga apostoles? Sila nga magpili kamo sing 7 ka mga leaders. Ug kandi nga mga leaders, Pastor, kung imong basahon sa binuhatan sa 2 until sa 6, nga hindi day basta-basta nga mga criteria. May qualification. Oo. Nga ang ginhambal sa mga disipulo, magpili kamo sang mga tao sa mga nga inyong pagkapilion nga may maayo nga kadungganan, nga puno sang Espiritu Santo kag sang kaalam. So, ang nagpili ang congregation, nagpili sila sing 7 ka mga leaders para moatubang or magserbisyo sa concern sa mga Hellenistic Jew. Nga hindi alalangay, hindi parehas, hindi pantay-pantay kung sa Tagalog pa ang pagtatap sang mga balo kag iban pa nga mga kabataan nga gakinanglan sang bulig. So, hindi lang gali Sir Orbal basta-basta. Ang qualification sang ginpili. Mga tao nga may reputasyon, tao nga Diyos nun, puno sang kaalam, Diyos nun, kag iban pa. Kag maayo nga mga pangulo sa tao sa atubangan sang katawan dira sa sosyedad. Okay. Isa pa gid Sir Orbal, isa na ang qualification. Another thing, ang trabaho sining mga tao. Sa aton leksyon, ang term sa ila is diakonio. Okay.
Kag ang another term is diakonia. Yeah. Similar sila mga kauturan because dira nagwa ang aton nga word sa simbahan diakono. Mga diakonisa, diakono. Pero ang distinction, ang difference between diakonio and diakonia, they have similarities. They are people serving. They have may buluhaton sila sa pagserbisyo. Pero ang diakonio, serbisyo sa babaw sang lamesa. Yeah. Serving or serves in the table. Sa aton pa pagpakaon. Sang physical nga kinahanglanon. And then on the contrary, amo gyapon diakonia, serving man pero serving sa pagpakaon sa pulong sang Ginoo. So amo na siya. So they are all serving, they are all of service, pero ang isa sa pulong sa Ginoo kag ang isa sa kalanon physical. So tuod nga may konflikto, may problema nga naabot, pero ang nakanindot diri nga ang iglesia nagpili gid sang 7 ka hindi lang ordinary, but they are, as what we discuss, nga may kadungdanan, puno sang Espiritu Santo kag sang kaalam. Ang resulta nami ang ang problema, may problema pero nasulbad. O katong pagsulbad sa problema, nagpadayon ang buluhaton pagid. Nag-increase, nag-advance ang buluhaton. Sir Robal, hindi pa kita magkanto sa Sunday, sa Monday ng election. Diakono. Ang aton iglesia, amo man may ara kita nga mga diakono, diakonia, mga tigulang sa iglesia. Mga ga-serve na sila. Pero ang ilang main trust sa ilang service, ang pagpangwali. Dayon ang mga diakono naman niya, ang ilang main trust, serving yapon, pero ang pagtatap sa sulod sa iglesia. So, they are all servant. They are all manugbulig kag manugserbisyo sa sulod sa iglesia. To advance, agud nga magdako ka magdasig ang buluhaton sang Ginoo. One of the diakonio nga nagaserbisyo dira sa sulod sang simbahan sa pagtatap sa mga imol kag mga pobre was si Esteban. Si Stephen sa English, si Esteban. Ano ang natabo ni Sir Orval? At least a review of what had happened to Stephen. Si Esteban, isa ka Hudyo, pero wala siya nagdako sa Judea. Itong pa Hellenistic Jew siya. Hellenistic Jew siya. O isa sa iyang mga mission is to ipangwali ang maayong balita dito sa mga Hellenistic nga mga sinagoga sa Jerusalem. O ang nakanindot kay Esteban nga ang Ginoo ara gid upod niya. He was filled by the Holy Spirit. Tuod na yung mga arguments about Jesus and resurrection. No one can stand the wisdom of Esteban. So kanami nga kung kita day nga puno sa Espiritu Santo o nagabasa kita sa pulong sa Ginoo, kung nay mga arguments sa iban nga unay mamangkot, we can answer because the Holy Spirit will guide us. Ang isa nga kanami kay Esteban, ikumpara sa iban sa anom nga mga diakono, is that si Esteban was not just contented of serving the table. Nga pagpanghatag kag pag-anon, nagwali pagid siya. That's why sa iya nga pagwali, dira nagwa ang problema. Nga nainitan siya, na misunderstood siya sang iyang ginwali. Okay. Sa ginambal kina ni Sir Orval, nga si Esteban is a Hellenistic Jew. Wala siya na tao sa may Jerusalem. Gani ang iyang paghangop sang Judaism, hindi gid pareho exactly sang mga duna kag tumandok nga natawo dira sa Jerusalem nga mga Hudiyo.
So parubala sa aton mga kabataan Pilipino pero hindi nila makuha gid ang total concept of what is a Filipino kay natawo sila sa ibang lugar. Nagbalik sila diri, hindi na sila maligo kung hindi iniinit ang tubig. So forth and noon, damo na sila mga kag mga ginadumilian kay wala nila matilawan ang kabuhi nga simple diri sa Pilipinas. Natawo sila dito sa ibang lugar nga kanami ng mga ilang mga pangabuhi. So amo ni si Esteban. But nevertheless, maisugon siya sa pagwali. Yeah. So isa na sang mga na wala na hangpan sang mga Hudiyo nga mga tunay sa iya. Nga ang iyang paghambal even though nagapati sa Judaism pero ang iyang worldview, ang iyang nabalaan hindi parehas gid 100% sang mga tunay nga mga Hudiyo nga natawo dira sa Jerusalem. So, naghambal siya bahin kay Kristo, naghambal siya bahin sa kasuguan, kag amo ni, pero medyo na misunderstood siya. Yeah. Kag ang pagkasayop nga paghangop sa mga Hudiyo, Sir Orbal, hindi man nga sila nga tanan may punto man ang mga nag-akusar kay Esteban. So, si Esteban, grabe, Pastor, seryoso ang iyang pagwali. Yep. He preached boldly. But then, nagyoy mga tao, Pastor, tungod sa napildi sila siguro, probably napildi sila sa argument or hindi sila namian sa gipangwali ni Esteban na nagtubo ang ginatawag nga espiritu, lahi nga espiritu sila nga nag-accuse sila ba nga falsely against Stephen. Oo. So, that's the reason nga nagdako murag konflikto dito sa pagkuan ni Stephen. Ang aton leksyon naghambal nga hindi tanan nga ginakusar kay Esteban sayop. Yeah. May mga punto ang nagakusar kay Esteban. Tungod nga si Esteban ang iyang worldview of Judaism is a little bit different sa mga paghangop sa mga tunay kag mga dumaan nga mga Hudiyo sa ni sa Jerusalem. Okay. Sa tubangan sa mga Sanhedrin o kung the council of leaders, ato na dumduman nga may tatlo, Sir Orbal, ka mga mindset o konduna nga panghunahuna sa mga Hudiyo. Number 1 is kasuguan law. Number 2 is ang templo. Kag number 3 ang good works. Ti sa wali ni Stephen, sa ipunto ni Stephen, wala yan naging tagaan ini nga emphasis. Kaya ini amo ni siyang natawag nga 3 pillars of Jewish teaching. The law, the temple, and good works. Ti ang wali ni Stephen si Jesus siya. Nga hindi nakita gani bagay nga magkadto sa templo, nga hindi gid tagaan dako nga emphasis ang templo, ang kasuguan si Kristo na amo nagtuman para sa aton, kag ang buhat hindi makaluwas sa aton. So amo ni ang na-misunderstood sang mga tunay nga mga Hudiyo sa kay Esteban. Kag si Esteban nagwali nga pwede kita ginpili ang mga Hudiyo as depository of God's truth. Nga pinagi sila may kaluwasan. Ti dason ang mga pangulo nila ilang hagin sikway. Si Moses ginakusar nila. Nga Moses sinobla nagsugo sa imo dimduman mo tong panahon nga si Moses nakapatay sa isa ka Ehiptohanon. Ti gin-question ang leadership ni Moses. Amo na ang wali ni Stephen before the Sanhedrin, sa tubangan sa mga Sanhedrin. Kag dayon ti amo man na ginsambingay man ginpaangot yaman nga si Jesus nga ginpadala sa Ginoo to fulfill the promise of sending the Messiah, to fulfill the covenant between Abraham and Jesus and God, nga ipadala ang manluluwas karon ginsalikway ang manluluwas. Ti ginpot tudlo ni Stephen ang mga pangulo nga kamo ang nagpatay sa Mesiyas nga ginpadala sa Ginoo.
So amo ni ang ginatawag nga rib, ang word sa Hebrew nga word rib nga may daw ginakusar kag may akusasyon bahin sa pakigsaad sang Ginoo sa mga katawan. Yes. Kanami sa mga emphasis, Pastor, about sa God's rib. Ug ako nakitaan nga si Stephen, instead nga i-defend niya iyang kaugalingon, but nahimo siya nga attorney. It's like God's prophetic attorney sa mga leaders or sa Sanhedrin. O sa imong na-discuss, Pastor, nga taas kay iyang iyang speech, no? Nga iyang review ang mga history sa Israel kung unsa nga covenant, nga nay mga covenant nga ginhimo nakigsaad ang Ginoo nga mga Israelites, pero wala na tuman nga gipadala ang mga propeta, pero anong ginhimo sa mga leader? Gipamatay nila. And then that's the God's rib. God's rib is like a case nga kamo mga Sanhedrin, nga gipadala na gani si Jesus. Inyo pagpatay. And you know what? Grabe ang kaakig sa mga. Kay amo na nga nagdugang ang kaakig sa mga Sanhedrin. Kay ginakusar sila ni Stephen nga sila ang nagpatay. No. But they don't believe. Amo man na si Pablo man. Pablo was a member of the Sanhedrin. Yeah. Sa atong natunan sang ligad nga mga leksyon naton nga Pablo did not realize nga ang pagpamataya sa mga Hudiyo nga nagahunaw na siya nga sakto ang ginhimo niya. Ti ini ang mga pangulo nga sa pag-speech, pag-hambal ni Stephen, wala gapati nga they are the ones nga nagpatay kay Kristo. Kag bisan pa nga ilagin baton, pero wala sila gapati nga ang Kristo nga ilagin patay. Amo gali ang Mesiyas nga ginpadala sang Ginoo halin sa langit. Ako nakitaan diri si Stephen, Pastor, nga even though nga sa iya nga pagwali, Stephen stood firm. Wala siya nag-compromise. Kaya kung dito ka sa mga leaders, siguro, kung ordinary lang, wala ang Espiritu, mahadlok ka. But Stephen, puno siya sa Espiritu Santo, wala siya nag-compromise. Iyang gihambal ang mensahe nga dapat mabaluan sa mga leaders. Kag isa pagid ka punto, nga sa iya last portion sa iyang speech, primero ginasiling niya, aton amay at our fathers. But later on, gingwa yang iya kaugalingon, nga nagsiling siya, your father. Ang inyong mga amay amo ni. Daw dito na nasilo pagid ang mga pangulo nga ikaw wala ka labot kami gali ang imong ginakusar. Balaya tingkuyan ka mo nga mga katawan. Tingkuyan ka mo mga katawan. So, amo na mga kauturan nga si Stephen ginpatay because of sa iyang isog nga paghambal kag pagtudlo sang sayop sang mga pangulo sa Jerusalem. Okay. Pagkapatay ni Stephen, anong natabo? Nakita ni Stephen ang langit nga naabri. Yeah. Kag nakita niya si Jesus dito sa templo. And that happened sa pagkapatay pagpatay ni Stephen. Natabo na siya sa AD 34. According sa atong pagtuon sa amon nga klase, nga si Stephen, siya ang katapusan nga propeta sa Old Covenant. Nga ang purpose ng tani ni Stephen nga iyang review nga nay mga covenant nga gusto niya ang mga leaders sa Sanhedrin maghinulsol. Pero wala sila naghinulsol. But rather gi-reject nila ang message ni Stephen. Ila pang Hinoong gipatay si Stephen. Yep. Yeah. So, ang punto, isa man ka punto, Sir Orval, is that ang kanami bila kay there was an assurance from God. Amen. Nga samtang ginabato si Stephen, samtang ginagasnet siya, yalawa siguro, ginabutong,
ginadumog-dumog kag ginadugmok sa mga katawhan. Stephen, wala siya kabatyag sakit because ang iyang focus is where? Ato sa langit. Kag dito nakita niya si Kristo sa may sanktuaryo. Siling ni Mrs. White sa Acts of the Apostles, page 100. When Stephen reached this point, there was a tumult among the people when he connected Christ with the prophecies and spoke as he did of the temple. The priest, pretending to be horror-stricken, rent. Kay amo na siya gipaghambal niya nga si Kristo amo ni kag si Kristo amo ang manluluwas na nga kig ang para nga parte Syagit. once ang pare maggisi sa ilang panapton simbolo sang kaakig nga tunay nga kaakig kag blasphemous pagpasipala sa ngalan sang Dios. That's why ang mga pare once mabalaan nila nga blasphemy ang ginahimo, grabe ang kaakig nila. Kag wala na sang duwa-duwa kung si Mami Dionisia pa, wala na sang kuskus balungos. Patyon ka lang dayon. When you are proven to do the act or the sin of blasphemy. So human nga naakig ang mga leaders, mga leaders sa Sanhedrin, dala nila si Stephen dito sa gawas sa Jerusalem. And ang natabo sa ato na discuss pastor nga gibato si Stephen. O si Stephen I really like na iyang nakitaan ang Ginoo, and after that sila niya nangamuyo siya pastor nga Ginoo pasaylua sila kay wala sila nakabalo sa ilang kinahimo. Same with Jesus Christ nga Ginoo pasaylua sila kay wala sila nakabalo sa kanami sila nga punto. And then another point mga kauturan, ang God's rib, ang akusasyon sa Ginoo, ang not ni sila tunglo ni siya, hindi ni tunglo, hindi ni siya gaba. Okay. Ang punto lang nga ang plano sang Ginoo mga kauturan sa pagbato sa kay Esteban didto na naginkuhaan sang Ginoo. Hindi man nga gingabaan sang Ginoo ang mga Israel, pero ginkuha sang Ginoo ang katungdanan nila, ang theocracy, ang pag-upod sang Ginoo sa paggahom sang gobyerno sang Israel, ginkuha sang Ginoo. The theocracy of Israel was coming to an end. Nga ginkuha sang Ginoo ang gahom kag ang katungod sang Israel nga pinagi sa ila may kaluwasan. Walay kaluwasan kung hindi ka mag-Israel sa unay. Di ginkuha sang Ginoo ina nga katungod kag ina nga pribilehiyo sa ila. Kaginhatag ato ni balan, kaginhatag ina sa iglesia. And then ang iglesia ang membership sa iglesia is universal. Isa ka iglesia damo membership Filipino, American, so forth and on. Pero sa unang kaluwasan ara lang sa Israel. You cannot be saved unless you come to Israel. But when God removed that kind of privilege sa Israel noon, karon ang kaluwasan spread na throughout. So after nga gipatay si Stephen pastor, didto na nagsugod ang ginatawag nga lutos or persecution. Nga diri sa ato nga Thursday nga nag-spread na ang kaluwasan, ang gospel. Nga the more nga gina-persecute ang iglesia, the more nga nagadamo ang gitutunan ni Kristo. Og ang leader dito pastor sino gani? Si Pablo. Si Pablo. Ara gid si Pablo, Sir Urban, pagbato kay Stephen. Kag ang iya gani nga mga gisi nga mga bayo ginbutang nila sa tila ni Pablo. Nagasimbolo nga it was the command of Paul nga baton si Stephen. Kag nalipay si Pablo. Sa aton pagpakilala nga si Pablo amo ang leader
sang grupo nga nagbato kay Esteban. Pero wala kapalo si Pablo nga that was the beginning sa iyang conversion. Amen. Nga gintawag siya sa Ginoo. So gani mga kauturan, hindi kita magluya nga ang naga-persecute sa aton one day sila mahimong Kristohano. Amen. Yeah. Kag ang kaluwasan nagsaylo na ang hindi lang kay ang mga Hudiyo. Kay sa aton nga leksyon bisan pagani ang eunuko nga halin sa Ethiopia itom may kaluwasan. Na. Yeah. May ara reliyon nga nagapili lang sa kaluwasan. Nga kung itom ka way kakaluwasan. Hindi ko lang pa-mention na rin nga reliyon. Pero mga kauturan sa reliyon ni Kristo wala siyang pili. Itom, yelo, kaluhay, kayo, manggi, mapula, kag maputi ang kanta sa mga bata. Ang gugmas ng Ginoo ara lang gyapon. So ang Ginoo gin-allow niya ang persecution nga mapangwali ang maayong balita sa iban nga lugar. Yeah. And Nga mo ang kamunuan sang kaluwasan kag ang pagkabig pagkonversyon sa iban nga taon. Sulod nga simana Sir Orbal aton tun-an ang conversion ni Pablo. Nga halin sa pagbato kay Stephen or God called Paul already. Mga kauturan wala ginamon siguro mahatag ang tanan pero kami nagapati nga kadamo sa mga manami nga mga punto nga amon nabahin kag amon na napalinton sa inyo. Amon kamo gina-encourage sa pagpadayon gyapon sa pagtuon sa aton nga leksyon mga kauturan kag ang amon nga nahatag magadugang lang sang inyong nga natun-an sa aton nga leksyon. Ang Dios magapakamayo sa aton. Akon pangabayon si Sir Orbal pagpag-sirado pagtakop sa aton pagtuon sa sining adlaw. salamat Ginoo sa pag-upod sa amon sa among nga pagtuon ug among nakita nga imong kung unsa nimo paggamit ang imong unang mga iglesia, mga pangulo sa pagdala sa mensahe. Yeah. Even though nga madamot sa mga conflict, still ang mensahe na abot sa amon. Ug kami Ginoo nagakalipay, nagadayaw sa among mensahe nga among nadawat. Makamayuwa kami tanan Ginoo samtang kami tuon liwat sunod sa among lesson study. Salamat Ginoo sa pagsabat sa mga pangamuyo sa pangalan ni Jesus. Amen.